Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. The top issues of the week. Istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues. The hottest personalities in one setting. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo. Las 9 ng aga. Kagkaroon, yari ang inyong alagad, Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, maayong aga binugawain sa Western Visayas. Domingo kitang adlaw. Welcome diri sa aton nga pagpangalagad sa Kapehan sa Aksyon. Upo diri sa inyo alagad Aksyon Boy Duran. Kag of course ang aton sini mga kaaksyon nga pagpangalagad ginadulong gyapon sa inyo sa Dr. Alfred mga kaaksyon ang aton sini karon nga Domingo. Kundi si Dr. Melvin Ibanez sa muna aton bisita kada Domingo because of our advocacy and his advocacy para sa ikawing lawas ang aton nga mga kaaksyon. No? So, ning si Dr. Melvin Ibanez spends time, even if it's Sunday, para lang makapalambot sa mga informasyon sa aton nga mga kaaksyon para sa aton nga proteksyon sa aton ikaayong lawas. Now, sa karon nga panahon mga kaaksyon, ang siyudad sa Bacolod ara sa alert level 4. No? Butsilingon, sa bilog ng Pilipinas, 4 lang ang lugar ngagin paidalom sa alert level 4. Isa dira ang siyudad sa Bacolod. Inabangod sa nagasaka nga kaso, kag nagasaka man nga utilization rate sa aton nga mga ospital. Amo na mga factor nga gin-consider sa National IATF sa pagbutang sa siyudad sa Bacolod sa alert level 4. But sa sining mga nagligad nga may nadlaw, kung tanaw naton, nag-amat-amat gid manubo no ang kaso naton dire sa siyudad sa Bacolod. So una permi kita ara sa 3-digit figure, no? Butsilingon sobra 100. Subong ari na kita sa 2 digits na lang, no? May arang nga may 27, kaysa ga 38, ga 62, pero 2 digits na lang kita. Makita naton nga matamat man nga naganubo, no? Ining kaso diri sa siyudad sa Bacolod, and hopefully kay ning aton nga classification as alert level number 4. Ari kita sa kon pa ini mo tugto pa ini sa Nobyembre, no? 14. So, come November 14, kung ang ini nga trend magsige,
sigahom nga basi mapapanaog nga aton nga alert level, no? Kag mas halog-halog kita because padayon ang vaccination program sa aton sining syudad. Ang probinsya galiya is ara sa alert level 2, alert level 2 ang probinsya. So padayon niya ang rollout sang vaccination naton. Ang Emergency Operation Center sa siyudad sa Bacolod nag-implement sang madamo nga mga strategies kung paano nga mainganyo ang aton sini nga mga kauturan diri sa siyudad sa Bacolod nga bakuna, no? Because isa ini sa mga faktor mga ka-aksyon mo. Ining pagbakuna, isa ini sa mga faktor nga nagapanubo sang kaso sang COVID-19 sa isa ka lugar. If you try to notice dito sa Metro Manila, ang kalabanan dito iya nga mga syudad nakalambot na yatag sobra 80% sa ilang population ang nabakunahan na. That is why, kung nakita ninyo sa mga balita, kag sa mga obserbasyon, sa mga amigo naton nga nagka-Manila, nagginawa ng tao, naghalog na, nagatipon-tipon ng mga tao dito. No? Amo na to yung sitwasyon because nga lapnago ng ilang vaccination rollout dito sa NCR, no? Sa Metro Manila. Lapnago ng ilang vaccination rollout kay doon man tanaw naton sa pag-inabot gid sang bakuna diri sa Pilipinas, ang gintagaan gid priority ang sa Metro Manila mo. No, tawag naton lang nga Imperial Manila. Kita dire mapadalaan kita dire sa mga supplies. Medyo mahinay-hinay ang aton nga vaccination program, but karon nga panahon damo na ang nag-inabot nga bakuna. Especially ang syudad nga daan may kontrata with AstraZeneca mo ang 650,000 doses. Maginabot na ina, halos tanan nga taga-syudad sa Bacolod, God willing, mabakunahan na. Kagati, ginalauman naton, kag nasigaw naton, nga ini siya ang resulta sa pagnubo sang kaso, paghalog sa mga restrictions, makahimo na kita sa iban nga mga activities, nga sa ito ginahimo naton, nga blang bisan paano, mga kabalik kita sa normal blang nga pangabuhi. Amo na nga kita tanan, nga taga-syudad sa Bacolod, let us cooperate. Kung gusto naton nga magbalik kita sa medyo normal naton nga pangabuhi nga naandan sang una, pabakuna gid kita. Kay amo lang ni siya ang aton nga labi mo para at least normalize ang aton sini nga pangabuhi, no? Amo na nga sige ang kampanya sa aton nga mga health authorities, sige ang kampanya sa aton sini nga mga opisyal sa mga barangay, sige ang kampanya para sa pagpabakuna sa atong mga kauturan. Sa karon nagasige na ang pangbakuna sa mga minors, no, ining 12 to 17 years old bala, natawag naton nga pediatric age, no? So sige na yang pagbakuna, no? Hopefully ang inatanaw naton dira ang aton nga mga kabataan ni mga kanan mo mga school age na ni sila. Kaya matamat bala basi makabalik kita sa face-to-face classes. Manlain yang face-to-face nga klase mo. Sa ini mga module ni, mga online nga klase, lain yang face-to-face mo. Nadamo na ko sa mga estudyante nga na istorya, lain niya kung face-to-face kaya nga klase, mas lain na ila sini nga pagtuon, diba? Okay. Sige. Sa sining panahon karon, madamo sa mga kauturan naton nga especially may mga comorbidities nga gusto magpa-hospital. Ang problema, mapa-hospital ka kung isa may lugar ang isang hospital, may kwartong available. Ang problema, wala sang staff, wala sang doktor, wala sang nurses nga maatipan sa imo. Muna ang isa ka problema dira, no? That is why iban gani hindi na hindi na makasulod sa ospital. Nagaproblema ang aton sining health system diri sa aton. Bangod nga wala available nga doktor, wala available nga nurses, wala sang available nga mga oxygen, kag isa wala man available of course nga lugar. That is why isa ka grupo sa aton mga doktor, no, ang
tukod sa isa ka grupo nga maka-provide sang health services sa aton nga mga kauturan nga hindi na sila kinahanglan magpa-hospital. Muna nga itong ginatawag nga home care management naton. Home care management, dira ka lang niya sa comfort of your homes. Ang mga doktor niya, amulan ni sila ang ma-manage ang inyong health needs. Okay? Amo na nga may-ari inisubong diri sa siyudad sang Bacolod, no? Ining balay atipan, no? Balay atipan nga ginahimo ini sa aton nga mga doktor. Para nga magserbisyo sa aton nga mga kauturan nga hindi makasulod sa ospital bla. Ini na lang silang ma-manage, ha? At the comfort of your homes, no? So karon nga aga mga kaaksyon, para nga matagaan ka mo sa informasyon angot sa sining natawag naton nga balay atipan, which is a home care management program. Bag-o ni siya nga innovative approach sa sining panahon sang pandemic. So mangin bisita naton karon nga aga ang medical director sang balay atipan. Nga ginapanagyahan ni kagina-manage sang Santa Monica Healthcare Solutions Incorporated. So ang medical director ang mangimbisita naton karon nga aga, we will discuss ano ning balay atipan. Para nga kamo nga mga kaaksyon naton may ideya kamo. Kung paano kamo maka-avail sa mga serbisyo nga gina-offer sang balay atipan. So ang aton bisita is in the person of Dr. John Alejano. Kabalo ko, damo ni kakilala sa inyo, ano? Kay Dr. John Alejano, amo ni siya ang medical director sang Balay Atipan. Ang ining Balay Atipan sa liwat is owned and managed by Santa Monica Healthcare Solutions Incorporated. Amo ni sila ang may services ni sila, home care management services para sa aton nga mga kaaksyon bala, mga kauturan naton nga hindi na maka-accommodate sa ospital, hindi makasulod sa ospital. Ang sabat nila amo ni ang aton nga balay atipan. So on the line mga kaaksyon is Dr. John Alejano, Medical Director sang Balay Atipan. Doc, good morning and welcome diri sa Kapehan sa Aksyon. Good morning, boy. Good morning sa tanan nga pamati. Yes, Doc. Salamat kid for your time, no? Nga natagaan mo kami time diri sa Aksyon Radio Bacolod, Doctor, no? Sige. Doktor, ining aton nga balay atipan, pwede naton, how did this come up? How did this start? How did this start ang ining balay atipan do? Paano ninyo nga na-conceptualize ining sistema, Doktor? Ang ining concept sang home care, napinsaran na mo ni sang grupo namon sang pagwa sang EO 28-A sang Bacolod City. That was around kung hindi ko malipat, mga May, no? Late May. But ang iniyayang concept sang home health care, hindi na siya bago. Sa aton diyang banwa, ang nabalantay ang home care ginahatag sa mga tigulang. Okay. No, mga caregivers, ang ilang mga pamilya, naghatag sang care sa ilang mga tigulang nga homebound. And then, sanghalin pa na sa una, actually mga family physician, parehas ang isa naman kaupod na Dr. Melvin Ibanez. Damo na siya sa pasyenteng mga pamilya nga sa balay ginatipan. Ginaw-Brian na ginaniya bagong pag-atipan sa mga pasyente. Ang need lang nagwagit, no? Nagklaro na lang gid nga kilalan tigini ang mga klaseng maghatag sa serbisyo sa pasyente sang sinigid nga pag pandemya. Okay. Kapin pa sang middle of this year, no, 2021. Pag-abot sang third wave diri sa Philippines, kapin pa sa Bacolod. Ang pagsugod din ni siya sang Holy Week, naman ko ni mga early April. Sa lalaka ng kaso, tamo to pagsulod sang third wave. No? Mo to ang
suspitsya namon Delta variant na sang SARS-CoV. Mhm. So dito nato nakitaan nga tungod sang kadamuon sang kaso, hindi na mahatipan sa mga hospital kay na breach na Mhm. sang capacity no sang hospital sa Bacolod. Kilanan ang kalabanan sina sa ila kapit pa mga tigulang hindi na madala sa hospital kay way lugar. So dito nato nakitaan nga kinahanglan tigid ng amo ni klase nga paghatag sang healthcare na serbisyo sa aton mga pasyente. Mhm. So sang around June nag-meeting kami sa mga grupo nga i-formalize na gid ang amon nga ginaplano dugay ni gid man ni. Actually ini siya nga home care is a part of my study no sang pagkuha ko pala sang MBA ko. Mhm. When I was still the medical director sa isang hospital di sa Negros, isa ko ning feasibility study nga tanaw kung possible na siya sa Bacolod, and it was really feasible. Mhm. Sa pintang ang aton nga paghatag sang healthcare sa balay sa mga tigulang nga pasyente, do hindi bala siya mo nagit ka scientific, hindi siya mo why bala siyang mayong supervision. Mhm. Okay, basically it was being given by caregivers na iban gani daw informal bantay lang. Mhm. Although may grupo man sa mga nurses dito sa Bacolod since the late 70s pa, ang Association of Private Duty Nurses, they give nursing care no sa mga tigulang. But most often hindi ni sila well supervised, though hindi pala gid matanaw nga daw foolproof, though may araman sang mga private physicians, but lain gid ang ginapinsan naman na concept no. Mhm. Ang amon concept is really giving hospital care nga sa balay himuon. Mhm. So amon ang amon na ginplan nga hospital at home ang amon gid ng home fully operational na kami. Mhm. So amon ang amon nga gid na plano. So Okay. sang June pag we got together a group of 9 doctors, so we are specialists no in our field, respective field, who believe in the concept of home care, especially now nga ang aton nga healthcare system is now in shambles. Kung mabasa mo lang sa mga balita, mga private hospitals, why ginabayaran sa PhilHealth, it is so expensive, and especially the economy is not doing good. Ang buying powers ng aton nga populasyon hindi na muna kanami. So I think home care has a good place in the pag-deliver sa home healthcare sa aton society. So we came up with that group. Now we have an office. There is Terra Dulce, but we're still in the early part of our operation. Nag-dry run pa lang kami. Mhm. So it is not just plain and simple giving nursing care, physician visits. Actually, we do physician visits sa mga pasyente. Mhm. We have our own management information system with our own electronic medical record, which we consider very important, Mhm. sa aton nga paghatag ng serbisyo. Oho. So so we are still in our early stage of our operation. Okay. So inidok nga kuan gali ining operation nido ka kuan man no adto ka modern man ang technology nga ginagamit naton diri doktor no? Well, actually, hindi man na siya bago-bago gid no kay ang information system hindi naman na siya bago. Mhm. Like in some hospitals, in most hospitals dapat may ka hospital information system. Mhm. Ang ining system amo na yang these are data being stored in the server. Ang data is basically just the medical records ng pasyente. Mhm. Mhm. This is important. Kaya amo na yung
ang contents niya, yung medical record, anong alam sa pasyente, ang age, anong ilang masakit, anong ilang mga bulong, para post pala mag follow up sila, di ba? Kinalambugin na siya, no? Para ang iyong mga treatment, mabalaan mo kung sakto o hindi. So, hindi man na siya bagugit ng technology. Okay. Ang tungod lang sa pandemic, dito nakitaan nga it's really important, especially nga gagawa na gid ang importansya sa telemedicine. Kaya ang amon approach is, hindi kami dayon makato sa balay sa pasyente, telemedicine kami anay. So, ang amon staff mag-receive some calls, they get the information sa pasyente, they complete the medical record, and then they refer sa pasyente sa doctor on call through telemedicine anay. Okay. So, telemedicine anay, and then amon ang pagbisita mo sa pasyente kung kilalang ginit na katuan, pag it is safe to visit. Okay. We go through the process of telemedicine, then house calls. Initially by our nurses, then the actual physicians. Okay. Dok, atagon ta lang ini no. Ini nga konsepto mas nag-firm pag ito inyo resolve to have this kind of home care nga services tungod sang pandemic. But i-clear ta lang hindi lang niya mga COVID patient ang iya gina-cater sang balay atipan, no? Kundi tanan nga kuan kay sa inyo dok nga grupo ni sari-sari man ni ang specialization sang mga doctors nga membros ni dok, no? Yes, correct. So we have internists, no? We have family med, we have family physicians, we have nephrologists, we have cardiologists, pulmo, infectious disease, and we are inviting more specialists in our group. In fact, it is like a hospital without a building. It is an institution without a building. So we will be forming our own medical staff. We are now in the process of developing our own nursing staff. Okay. Sa Subong do, 4 pa lang ka nursing staff. But kung panahon ta in the future, kung ano nga mo nga vision sini, it is actually a hospital setting. But our the services that we'll be offering sa community. So sa community ta na ihatag kung sa diin i-reach out sa pasyente sa ilagid balay, no? So amo lang concept sila. So para hindi masyado paggasto, and it is actually bulig tani sa hospital healthcare system sa Philippines. So tanaw namon because of the advent of the UHC law, ng Universal Healthcare Law, which will be fully implemented next year. This will completely overhaul the hospital system. So I believe na ang amoning service provided at home will be a big help. No? Kung palawigon mo ng istorya sini kadamo kadako sini sa iya application, it will actually help the hospitals mismo. No? Kaya subong we know, basa mo man siguro sa mga balita, ang private hospitals are now in financial difficulty. Kaya one thing, ang PhilHealth wa igabayad. They owe the private hospitals billions of pesos because of the pandemic. But ang maging concept for home care, it is not giving service to COVID patients alone. We also take care of patients non-COVID na mga may hypertension, may sa stroke sa balay. So it is broad na ang pag-apply sini. Actually, in fact, ang home care it's been being practiced for decades na in some countries. Like the US, Australia, they call that hospital in the home. There is Asia, there was one study done in Singapore just recently, and they presented that during one conference, Hospital Management Asia. They studied home care, no, sa Singapore.
through their Ministry of Health. So sa aton pa ang Ilaya Department of Health nag-study gid, no? So ang Ilaya government, they looked into giving home care sa mga non-COVID patients. Okay. And they've been doing this since 2019. So ang ila study was 2 years. But ang Ilaya nga gina-service sa mga non-COVID, no? So may mga UTI, mga non-COVID respiratory infection, pwede man lang sa balay. Ang ila to yung rason to decongest the hospital bed for COVID patients. Okay. So ang amon niya, it's every case na ma-handle naton. So may mga specialist man ta, we have nurses. So ang amon niya nga gina-plan. Pero Doc, why niya ka mo cater sa emergency cases yan, no? Well, kung tanawon mo, based sa amon experience, especially sa late August up to mid-September, grabe kito ang aton kaso sa Bacolod. No? To the point na we have been losing patients sa balay mismo. Luckily, we have nurses that we can call and they are responsive to the time. Nga kakatugid sila, they expose themselves to COVID patients, but COVID suspects lang kaya they don't. Most of our patients now, they don't want to be tested. Mas ano pa naman kapilit. But they are mostly elderly and they are not vaccinated. Ang muna gina-emphasize na most of our the patients that passes away ay na-vaccinate. And we have nurses, no, in Bacolod. Kabulukan naman sa mga balita na namo na sa nag-resign nurses sa mga hospitals. Amo nang amon ginatap. So these are actually nurses previously working in hospital settings, even from ICU. No? Nag-resign sila because of some reason or another. Amo nang ginatap namon. Okay. And at this time, iban sila though part-time lang. But we will be hiring them as regular staff na gid sa amon care. May man gani oo. So ang inigling ang balay atipan ni is hindi ni siya kung tanaw naton, hindi ni siya kompetensya sa ospital. Kundi nga daw nag-complement gani ni siya dok sa ospital dok no? Yes, not at all. We were not thinking along that line. Now we will be a competitor. In fact, we will be what we call that, though we supplement, we fill in the gap. So, most of us naman, all of us, sa Santa Monica, we're all active practitioners. No? So we are specialists. My practice in surgery, I have my clinic in Riverside. So we are all private practitioners sa amon nga specialization. So we work in the hospital. And then we see the need to do this care to help out the issues sa hospital. Do they lack nurses? Most patients, maski na non-COVID, they are afraid to go to the hospitals. Subong kabulok naman sa sitwasyon sa mga clinics nga ara sa medical arts, no, the patients are afraid to go there because of ang rason nadlok sila malaknan kaya man takabulo kung di na mga infection da kaya man test kit masyado kag ang iban nga rason da nabudlayan sila mag-schedule sa amon nga appointment kay kadugay sa triage sa medical arts o mga clinic set up, so iban sa balay na lang. So amon ang amon nga ginapakita gid nga through telemedicine, through our care na sa balay na lang himuon, somehow will help out the issues sa hospital setting. In fact, this will actually help the hospital mo kay when we'll be fully functioning, we will be helping the hospital through a shorter hospital stay. No? So maski na sa surgery, no, example lang, ako, I do surgery sa mga hernia, sa mga bata. These procedures can be done as outpatient. So we call that day surgery. When you say day surgery, we schedule that early in the morning, like 7 o'clock. And then tuloy sila dayan right after.
So these are ambulatory surgeries. So they go home right after surgery. So the cost of care will be sa balay. Okay. Sila na lang balay. Dito na yan. Medicine and follow-up. So amo nang mabulig namon sa sitwasyon sa healthcare system na tutsubong. Okay, sige. Dr. you've mentioned kaina nga siling mo mas barato abe para sa pasyente ang ini nga sistema. How come? How come nga mas barato ni siya, Doc? So one thing, why can I gabayad sang Room. mo yung hospital room? And then syempre sa mga costs ng medicine, of course, ulumantang at isaka niya kung arak sa hospital, no? Correct. We have our own sources of supplies, which we are now happy the cost of the medicine is lower. No? So the cost of medicine is lower. Ang tanawon mo, it's a special service kaya we give our service sa balay. But we want to lower the cost of the service as well. We're now studying how the cost of the caring of patients, like the nurse's visit, the physician's visit. Kung tanawon mo, it is special eh. It's doon pala sa delivery. Sa mga food delivery, mas magi man na siya kahit personalized. But it cannot be that expensive once we will be giving out though damo na bala ang service, though I'm sure the cost will be lower. Now our cost is lower subong pa lang, but I'm sure this will be lower soon. Maski now we are using that our own technology, electronic medical record and information system. So we expect this to be lower compared to the hospital care. Ang issue lang din nga matanaw ta, ang maski na it is more within reach of most citizens, it is not covered by PhilHealth. Okay. Okay, this is out of pocket. Okay, TY coverage ng PhilHealth. But kung tanawon mo, the way I see it, I'm sure soon this will be covered. Kaya tiara na gani ang COVID isolation care sa balay. PhilHealth came out with a package of, I think it's 5,000. No? Kung COVID ka, tapos ara ka sa balay mo, isolated. Mayara magani sila package mga COVID patients na isolated sa mga hotels or sa mga community isolation unit. So kung accredited ang imong hotels, ang DOH, kag may benefits sa PhilHealth, they can cover that, I think, around 20,000 to 21,000. So matamat na, I think, tinatanaw sa PhilHealth na they can cover this service outside of the hospital. And we're also looking into mga private HMOs, mga management organization like IntelliCare and Kaiser Permanente. I think they have this outpatient benefit for the elderly and mga retirees. And ang Pacific plans, I think they also have mga OPD. So bilitan ni makuha ang mga cost or payments ng pasyente. So insurance, but mostly it is out of pocket. Amo gani Dok nga siling ko may gani ni nga may amunan ni okay kat kami next year ni early next year basi ma-renew naman kami sa amon nga HMO bla kundi ma-discuss na muna sa amon ni HMO kung pwede ni ang ini nga services namon ma-avail sa ilang nga mga benefits di bla Doc? Yes, isama naman ka plan, we will be meeting with HMOs and we will be giving our proposals. And I'm sure they have their own outpatient benefit money. So I think they can realign their benefits sa ilang mga clients through outpatient. I'm sure that they will see later on that this kind of healthcare provision will be cheaper, a lot cheaper kung sa hospital. Kaya panahon mo, well, having been with several hospitals as
a medical director in admin, ang cost of hospital care is really, really expensive. No? So, good lie kay ang expense, ang total cost ng care is really, so hindi siya man naka-sustainable. In fact, kung tanaw mo, especially if you're a standalone hospital, kung hindi ka pala part ng chain of hospitals like the MPIC, the Mount Grace hospitals, so ikaw lang isa. It is not really that income generating. No, in fact, you're losing pagani. So I cannot see the reason why mga private entities go into this kind of business. But of course, ang tanawang taya ang sa amon nga profession, it's tanaw mo, it's service oriented. Though bonus na lang iya kung may jutay kang income. So especially now at this time of the pandemic na economy points south, no? But ko ang aton economy will recover pa in 10 years time. Okay pa niya. Most experts. So so layo pa. Why patagani ko no according sa nabasa ko, ang pandemic ko no duwara pa lang sila sa early stage. Kadamo pa ni kuno nga mga variants nga magwa kay tungod nga kadamo pa yas ng unvaccinated na mga tao. That's why we really push for the vaccination ng ng mga tao sa aton mga citizens. Nayo gani subong kay mayara na ta mga teams no gina-vaccinate tamat na. So amon nga gina-push no. That's why ginapa post naman sa Facebook ng mga doctors, mga healthcare workers, mga nurses, nagpa-vaccinate kay this is really important. Correct. Kaya amulan ni siya actually ang makabalik-balik naman dala sa milyon normal na itong nga pangabuhi, Dok, no? Kung mabakunahan ang halos kalabatanan na itong nga mga pumuluyo. Oh yeah, so this is the only way to go para control ta ng pandemic. Maybe in 2023, I don't know. But why pagid layo pa tayo. So that's why amon nga gina-offer sa population ta na home care. Dok, atago ko lang no kaya may mga naga-text diri sa akon. Ano ang flow sang sistema sa aton nga operation? Anong flow yes ni Doc? Let's say pasyente ako may pasyente. Kinanglan ko ang serbisyo sang balay atipan. Din ko masugod. Anong sugod sini? Anong ang flow sa operation? Yeah, we have a hotline. We have phone numbers to call. Cell phone, landline. Na to call our office, we have on-call na nurses nga magsabat. These are our control officers. So once you call this number, they will answer your call. They will start interviewing you kung anong problema, ano yung mga data, ano yung mga address, kung ano yung mga chief complaint, etc. Then they will start encoding the electronic medical record. And then this patient will be referred to our nurses para mag-obras ang nursing plan. And then to our doctors, no? Para ma-evaluate, obras sila sang diagnosis, then eventually treatment, and then house call. Doon ka simple lang. Ano yung process? It's a simple flow. No? The first pala nagkakatok sa hospital, katok sa imo doctor, pakonsulta ka, tigaan ka diagnosis, and then tigaan ka treatment, whether kailangan mo hospitalization or not. So the same thing sa amon. What we start at home. Kung kailangan mo gid siya hospitalization, we also do that. We refer patients to hospitals kung kailangan gid, kung may lugar. But while waiting for bed availability, we start the treatment insigida. Okay. So for COVID, let's say kung COVID, that start na kami dahil treatment, either oral, but now we can do IV therapy right away kung kailangan gid. Kung kailangan gid. Doc, available na ng aton nga mga telephone numbers ba? Pwede na ito na ma-announce? Yes, I think hatag na ng gigat. Itinda. But I can text you that day. I'm using my cell phone now. I cannot
Sige, Doc, i-text lang karon later sa akon ang numbers to call para nga kung may mamangkot bala mahatag silang numero nga pwede nila matawagan, no? Tapos Doc, ang bayad, paanong bayad sina? It's also online, no? You can settle the bills through bank to bank, or it's virtual yapon. So personal lang sa mga payments sa ibang mga services. So, Okay. why kami face to face subong kay although we have an office, we discourage face to face, not unless nga sigurado gid nga ang patient visiting you is really non-COVID or safe for face to face. So it's all online. Okay. Ang amo ni number subong isa pa lang ka cellphone, kag isa pa lang ka landline. But eventually, since we're now in the early stage of our operation, nag-dry run pa lang actually, and then we will have our soft opening soon. We will be online. We will have our own website with a landing page. You will see our services. Nga pindot, click na lang, and then call our call center. Okay. And then we will have more numbers to call soon. So, subong na dry run pa lang para sigurado ta once we open. So, panagit expert na kita sa flow, damo natin nursing staff, damo ta mga doctor staff. So, para wais ang delay sa atong treatment. Kaya ang aton nga subong, especially na sa COVID, why dapat delay sige na matag na treatment, early treatment. Pero Doc, sa ko pa flow sang operation at din nga punto dira at which point will the patient know kung pilang iablay ran? Sa pag-start na lang, kay pag-start gid, no, pag sapat sang amon call center office call officer, may mga set of packages naman treatment, protocol or packages of care, like initial care, mayroon na siyang package rate. No? Barato pa na siya subong. Start with telemedicine, o pwede man itemize telemed ka lang anay, and then kung bisita ka sa doctor, there's another cost. But kung it is all in a package, it is cheaper than itemized na care, like let's say telemed, and then bisita sang nurse, one or two visits, and then one house call by the physician within a period of, let's say, 10 days, may cost na siya. Okay. So, na siya package. And then, kung may mga specialized care like IV therapy, that's another cost. No? So, say, ang mga nurses will be visiting to insert IV lines and then giving the IV meds sa balay, that's another cost. Pero so, as of now, mula na care. Ang choice ang package, sino ang gapilis ni pasyente or ang kuan? Ang hatag na sang recommendation syempre yung doctor. Okay. Kilalan gid. But of course, ang decision will be coming from the patient. Okay, sige. Kaya matag papirma man sa consent kung anong care. May mga consent. It's really a hospital setting. May consent of care. Kung anong ila gusto. Sila gini na pagustuhan naman. But of course, ang ina-push na gid ang need gid, no? Kung ano gini kilanlan. For example, COVID ka, tapos ang imo assessment is going to severe, critical, especially unvaccinated. Somehow we can predict kung ano ang prognosis ng patient. We give the necessary medication right away, either oral or IV. Okay. While waiting for hospital beds to be available. Isa pa gid naman ka ginahimo ang amon nga call center officer, once magsulod ka sa care namon, queue ka na dahil sa mga hospitals, no? So we call all the hospitals for reservation na for that patient. Okay. So to assure them nga may ara ka na to sa amaning hospital number ano kana. So anytime nga you need hospitalization at that instant, mapadalaga na dayon. And then one good thing about our system, we have a good network with our own rescue officers, mga CDRMO. So we are well networked with one hospital command sa Bacolod, even up to the provincial level. We call various
COVID referral centers like the one in Valladolid, in Cadiz district, and one newly opened in sa Hinigara, Himamaylan. So ang gawa naman is we have our private one hospital commandment, and it is well connected to some networks, even to the private hospitals. So and when we find it really important, kabalo ka kung diin ang hospital na may available mga bed. So daw may referral system ang kamugali adak, no? Yes. We are now trying to clean up that kind of system. Well, since pag third wave sa April, we befriended so namin ang amon nga networks, especially sa rescue officers sa DRMO. So we in fact one of their staff is now part of our staff. So we should be well connected if we want our process to be foolproof. Why delay? Why importante why delay some treatment? We want our patients to recover 100%. So manang amon gid yang mission vision. Okay. Sige. Doc, lastly, kundi sa ordinaryo yung magpa-check up ka, ginakuan, kaya antes siya magkuhan sa doktor, nakuha ka ng mga BP, mga temperature mo mga pulse mo ang heartbeat mo may amo na nga mga ginakuhaan na si mo. Paano tanihaw kan dito this with this kind of system? Kami, nagpadala kami sa monitoring equipment kung why ang pasyente. And then our nurses will visit. After teleconsult, tele-interview, telemedicine, our nurses will go there to get their vital signs. Okay. But kalabanan subong ng mga pasyente Meron na. Yara ganis sa oxygen tank. So ang ining mga BP apparatus, mga thermal scanners, ang pulse ox, ordinaryo na lang that's just another gadget sa balay mo. Yara ganis sila iban, yara na sila gani yung mga wearables na monitoring. So it is available online. So kibot ka lang, yara sila ilang pulse ox. So hindi man budlay subong at this time kami ay well educated na sila because of the pandemic. Kabalo na sila kung anong importanteng data na mabalanta. Especially ang pulse oximeter. Okay. But kung why, we are ready to give out kits. Ang tawag sa we have our own kits. Sige, okay. Doc, kindly inform us kung saan obla mag-opening gid ko mo bala daw ng para nga kabulig ta pabalo sa aton nga kuan kay ining informasyon dako ni mabulig sa aton nga pasyente mo if they would know kag ma-inform sila sa sining serbisyo then maka-avail sila, no? Please kindly inform us Doc kung mag-opening na kamo, Doc. Yes, good boy. Yes, good. We will be rolling out soon. No? Gusto na naman plaster sa Mayo na sakto amon nga flow, and then we have enough staff to accommodate everybody. But of course, the whole population of Bacolod, more than 500,000. Sobra na tayo, kung ikaw lang da isa. So it will be a challenge. But of course, we will be doing our best to help out this pandemic. No, it is we consider this our obligation. So that's why we are in this kind of anyway. It's our profession. So it is our obligation actually. Sige. Dr. Salamat gid for your time again, and salamat mo kay Dr. Melvin Ibanez for facilitating sa imo pag-guest sa aton karon nga aga. Thank you gid Doctor. Thank you for your services aton sining community. Welcome boy, welcome anytime. Sige, mga ka-aksyon, Dr. John Alejano, ang aton bisita karon nga aga diri sa Kapehan sa Aksyon. Now, mabalik kita after sa aton importante nga mga pahibalo, pero good morning lang dira nay no sa aton dira nga naga-monitor sa Facebook, si Ana Sinoro dira sa La Carlota, mayang aga. Sa kay Henida Ordonez, Via Jonathan, mayang aga man. Good morning makano kay Ma'am Van Mayo, kag Jinky de Alagdon. Sakay, si Miss Van Ara, sila subong yan ni Dr. Naga-monitor man. My buddy, Doc Matt Mayo, good morning. Evelyn ni Pumuseno, mga agaman, sakay, akiga Halloween, gali sila to sa Kwan, sa US.
Watching while partying kami ni Buddy Doc Mayo. Ay, very good, no? Kay Catherine Duca, maayong agaman. Kay Ma'am Luisa Luing Melos. Good morning dira sa imo, Ma'am Luing. And thank you, Gid, no? Sa pasayan. Huwag ko pa maluto, actually. Kaya para boss madalaan ko di ang mga tinso. Ray Barrioga, sa Barangay Pandanon, DSB. Mayong aga man dira sa imo. Sa kay Teresa Linahakayaw sa Bago City, Ginbuaro. Mayong aga dira. Kag sa tanan nga mataga siyudad sa Bago. Sa taga Libertad Public Market dira. Good morning ha. Kag sa Burgos Public Market. No? Mga ka-aksyon, magabalik kita diri sa Kapehan sa Aksyon. Pagkatapos lang sa importante naton nga mga pahibalo. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulon nun kag negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo,
sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat din sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayo na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo.
Padayon Aksyon Radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang kinadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Sa aton nga pagpangalagad, istoryahan ta ining sa Sineco blaho parte sa Sineco man ang ERC bala ining Energy Regulatory Commission nagpagwa man sang iyang opinion sa sining extension sang kontrata bala sang Sineco with Kepco Salcon. Kadumdum ka mo nga ginorderan na ni ang Sineco sang I think Department of Energy nga hindi pwede ang inang extension sang contract i-refund ina ang aton nga mga konsumidor kaya nagbayad kita sa mga aksyon mo sang pila ka bulan nga nagmahal ang aton balayran part sinadira tungod sa extension sang kontrata. Ang nagling order sila para sa refund hindi gali ang parte sa kwan nga naguba to bala ang kwan ang pipeline nga nagbakal sa Wisem ang Sineco mas mahal hindi ka deliver ang sa Kepco Salcon. Di ang diferensya sa to iyagin patong sa aton nga bisan ako nauna ko tunod question sa to ko nga ipatong na sa konsumidor. Ang Kepco Salcon niya has a contract with Sineco nga mag-deliver sa kuryente, so whatever the case may be, deliver gid kamo ya sa contract price naton, sa contracted price naton. Hindi naman tingali ang dasun nga desisyon sang KRC, hindi pwede ang extension of contract kaginhimo sa Sineco with Kepco Salcon at taganto niya karon kay man initanan concern kita sini nga mga Sineco consumers, kita sa Sineco concern kita sinitanan kay apektado kita, no? So ari kay istoryahan ta ini kahapon lang nagwa nga balita nga ang ERC naghambal nagpagwa sa opinion nga ining kontrata sang Sineco with Kepco Salcon na talakay tayo na sa nagligad mo, no? Naging extend lang contract. Kundi nagbidding to mo. Nagbidding, kay man natapos to ang kontrata sa Kepco Salcon, nagbidding, ay, gin-extend nila yung daan na kontrata. Tiyan mo na nga ang silisang ERC, hindi pwede ang extension sa kontrata. Hindi pwede. No? Istoryahan tanibla kay padalman tani with amigo naton, si Winnie Sancho, sang Power Watch. Para nga matagan ang aton nga mga pumuluyo. No? Sa aton linya sa buong win, mayang aga, and welcome once again diri sa Kapehan sa Aksyon. Boy, good morning, no? Labi na gid sa aton mga consumers ang Sineco nga nagapamati sa imo programa. Gakuan ko di bala intro ko di kay na, daw medyo nagtalang pa ko, hasta subong ka sa kapon, hasta subong window, bago lang ko na dumduman ko gali. Lain ni siya gali ang desisyon sang ARC, no?
nga nagasiling nga hindi pwede ang extension ng kontrata. Ang nagligad to gali iya at to gali ang ginpatong nila sa aton nga to blang way ka-deliver ang Kipco Salcon tungod na nagubang pipeline to sang NGCP. Dogin patong sa aton niya ang mas mahal nga pagbakal natin sa wisem lain man tuguling issue ya iniya lain naman ang extension ng isang kontrata with Sineco sa Kepco Salcon. Kay if you remember when para lang makuha na ng aton tagpalamati bala natapos ang kontrata sa Kepco Salcon sang I think mga ano to Mayo gutuin no May. May natapos. May 26. Nagbidding, naghimo sang bidding. Ang nagdaog Kipco Salcon, mas barato ang bid sang kwan sang Kipco Salcon daw 329. 329. Alin sa 542, no? 5.42. Alin sa 5 pesos na 42 centavos per kilowatt hour nagbid ang Kipco Salcon. Nyari ang bid nila 3 pesos kag 29 centimos. Nagdaog ang Kipco Salcon. Kundi tanay do kanami sa aton kay ti barato ang aton bakal kuryente kundi maresulta na sa tani nga barato man ang aton nga balayran sa aton nga kuryente sa mga konsumidor, di ba? Waya gin-implement, gin-extend nila yung kontrata sa Kipco Salcon dito lang tanay sa kuana sa 529 do kakadlawan. Ti sila sang ERC siniyo, hindi pwede ang extension sang kontrata. Gapon na ni sa naggagawa nga resulta ang opinion sang ERC. Yes, tungod sa kwan may may congressional inquiry, no? Bali ikaduan na ni nga congressional inquiry sa pag-investigar sang electric rate increase diri sa Negros kag sa Iloilo tungod sa tong amlan incident, no, congestion tugla naguba ang Cebu Negros submarine cable. Now, along with that, nadala ang Sineco, no? Tungod na may mga viewer man kag mga participants na nagapamangkot, no, bahin sa Sineco, particularly boy ining ginambal ni mga extension, no. Si Congressman Garap, no, Paduano, isa man sa mga nagdala sini nga mga issue, no, kag tugod sang pag-extend nila sini kung matandaan naton ang power watts yan nagapamatok gid na ang extension hindi pwede, no. Karon gin confirm na gid ni ERC chairperson na Agnes Dibanadera, gin clarify na sang inquiry sa 29 that there is no automatic renewal, no, or extension of power supply agreement. Kagin confirmed sang ERC that ERC has not approved Sineco's power supply agreement extension for its failure to comply with the competitive selection process, no. Dibinadera added that ERC will investigate the said matter and administrative sanctions shall be imposed. So in short, boy, isakto na boy ang ambal mo. Silinsang ERC, hindi pwede. Pagdaog sang 329, ginhold nila anay, no, may nagdaog na sa bidding, lowest calculated bidder. Tapos nagbalik sila dito sa 542, kag gin-extend nila. Ang rason naman ni Father Larida na gin-extend nila kuno kay mas nubo, kay ang ila gingamit kuno nga presyo, inatawag nila nga time of use rate, no? Kuno barato man ginaya TOUR. Ano na sa naman? Amo na siyang rate, boy, kuno magkuha kabla sa mga government-generated power supply. Okay. No? Pero abi, makuha ka sa NGCP, o kung makuha ikaw sa geothermal. Pero ang hambal sang GRA, sang ERC rather, bisan pila man ang presyo mo, bisan diin ka man makuha, kinanglan mo yung approval sang ERC, kaya ang ERC is the regulating body. No? Okay. Tagaan ka na iya boy sang ERC, sang ginatawag nga provisional authority kung wala pa ma-aprobahan ang imong application. Okay.
Kaya sini kuya diri gid nagkuan failure siya diri no. Kag ang ako na tingalahan nga si Father Larida ang nagpungko diin si acting manager no attorney Danny Pondibilla kag diin niya si President Yap na ang nagpungko tuya si Father Larida. No, with all due respect, Father Larida is not a signatory to the contract with Kitco Salcon regarding the so-called short-term or one-year extension. Hindi siya part sa hindi na siya signatory dira. Yeah. Signatory siya, signatory siya sa board resolution. Pero ang nagapirma sa kontrata ya si kuan mo Attorney Pondibilla kag si Judge Chap. Why sila ya sa congressional inquiry? Why sila ya sa Di pa pangita sila, boy. Kag siguro ipasupuina na sila sa dasang nga meeting para i-sticker nga ang why to sila kay sila ang responsible officers dapat sa sining kontrata ni sa natingala man kung ang why no na why sila. Kaya karon boy ang mabulubog at pagidire ito way labot sa investigasyon ang siling ni Di Benadera kung naglapaw ang ilang pagpanukot o kung ang ilang rate sa ginatawag na time of use rate, i-refund nila dapat ang mga konsumidor. Ikadua, kung mapamatudan na may violation din man sila and in more likelihood may ara, ano ang kwan? Ang may penalty. Di nagpumangkot, boy, ang isa sa mga congressman, din ang penalty ipasa naman sa mga konsumidor. Ang sabat sa congressman boy, hindi pwede. Hindi Ang malukdos ang penalty, amo ang mga tao na may kaimuan sini. Nagpirma. In other words, ang board of directors, including the acting general manager. The consumers should not be made to pay for the wrongdoings. No? Kaman inibalaboy ang kuan ini ang 20 megawatts na extension bala. Wala labot nga gindali-dali. Matyag ko daw kulang balaboy sa pagtuon. Gin tani gin id nila na ibla ko nanong implikasyon sini no. Correct. Kay balo na gid ang board. Kay balo na gid ang board nga sang pag-pandemic nagnubo ang power requirement sa mga consumers. Di ba? Gibi na ya. Ikadua, mayara kita boy ginatawag ng mga contestable customers. Amo ni mga blanco, wala nga mga establishmento like SM, San Miguel, no, and the rest. Kaya ini sila, boy, kung tipunon mo ni sila, 13 na kabilog, ang ila sining power supply nga ginakuha mga 17 megawatts, no? 17 megawatts. Now, by December, masaylo ni sila sa ginatawag nga ARCOA, no? In other words, may right sila nga magsaylo, mangita sa iban nga supplier, power supplier, kung kita nila nga daw kataas na gid sang iya sang Sineco. The granting for the sake of argument na manaog ni sila 17 megawatts. Pila nga daan ang gid-reduce sang kwan sang pandemya sa mga household consumers. In other words, boy, hindi mo na kinanglan ang 20 megawatts, no? Kung gintunan lang nila tani sang Mayo. Karon, for motives, for reasons only they can explain, gin-extend gid nila ang 20 megawatts nga muni boy nagresulta sa Hulabalo, no? Iti na kuan gid balaboy daw na bulabog sa bilog na Pilipinas, no? Na may violation ang Sineco. Kagti may appropriate sanction, administrative, and probably penalty. Kag nagapakita lang ini nga inkompetente ang mga board of directors. Kung hindi sila incompetent, kundi wala na kuan, why di naghimo sang amuni nga mga konsekwensya na sa diin ang nagasuffer ang kuan ang konsumidor. Tinga ako man lang tani boy amune. Although nagaupuner kita sa Sineco sa iya mga polisiya nga hindi sakto, ti aton man ni cooperative mo. Why man gid tayo nag-aaway nga nagkakontra sa Sineco Why tayo ini ang tuyos niya hindi para tumbaw ng Sineco Correct boy kasi tani boy. Kis
should be a wake-up call to Sineco. Dapat magbugtaw naman sila balakag taglungo nila ang kwan, ang sistema kay nga kay balo kita boy nga ang pursa sang privatization subong Purte. nadakwa na mo. Nga purte. Purte. Manti, hindi naman guro kinanglan nga balo naton kung sinong mga power behind the power industry, no? Ito ribligin na yara na sa Kongreso. Kanon, kung magsige ining kapalpakan o inefficiency sang Sineco, kung magsige gyapon ang ila serbisyo nga hindi mayo, kag magsige gyapon ang pasaka nila sa mga kwan sa ano ni sang rate nga unjustified, patong lang sila nga patong, pason lang sila nga pason, mambal niya po yung tao kung takaan niya. Mayo pa niya i-privatize Privatize na Kaya oo. niya, bisan sila niya mahal-mahal, pero business-like sila niya ang kwan. Ang proseso, kag madasig, kag systematic. Ang punto ko balaboy nga, sino ba lang luyag sa privatization, hindi ito na luyag, ya kay siyado na yung kahalit sa konsumidor mo. Pero dapat, taglungon sang Sineco, tinuan sang Sineco ang iyang kwan, ang iyang backyard, para nga hindi makasulod ang pursa sa ginatawag naton boy nga privatization. Correct. Tiyan ka, kaya namatian ko, nakita ko to mo sa Incore, ang rason dito ni Father Ernel Larida, nga mas barato ko no, ang pag-extend sa contracts, ko, how come, ko, daw hindi ko makita ang logic behind, kay sa aton nga layman lang ya, layman lang tao, ordinaryo lang ko, kumuha yung mga padalom gina sa pagtuon sa kung ano da, pero 329, between 329 and 542, di ko na makita nga mas nubo ang 320 ang 542 sa 329 man. Wala na yung simple nga pagtanaw blawin. Correct. Sakto na boy. No, kaya nga gin-expose mo karon ang konsumidor to a higher rate nga siling sang ipiralo ang electric distribution utility should provide shall provide Oo. electricity at the least cost. Di may 3.29 nga ginkuha mo ginabi ang 5.42. Naumutan dami man sila gabi boy nga barato gid ba no? Kay ang ila ginagamit pero teklarohon ta pa na kay tubong puro takit ko salko no wala kita nagakuha sa government generated facility no. Pero bisan pa boy, bisan masiling siya nga barato, wala ka man siya wala ka gintagaan permiso sa ARC na ang nagmatumato kay mo yan gin-implement mo na. So in other words, bisan provisional authority sang ginahambal nila nga presyo sang kurente, wala ginhatag, wala nagabal si Dibinadira wala sang ang application nila wala ginaprubahan. At all ang dol, may sala gyapon. May sala gyud, Ang proseso ginlumpatan nila, no? That's why gani natingala ko nga ang tani dapat sa to boy nag-attend kidya si Atty. Dane para ma-explicar ya. Kag si Kuan man, President Judge Yap, attend man siya para mabalaan sang konsumidor. Correct. Ang muna tayo implastada. So, amo ni sang sitwasyon subong. Hindi disapprove abe sang ERC ang extension sang contract, no? With Kepco Salcon. No, atong tikay nagabayad na kita sa to, ano to, refund to sa mga konsumidor? Amo pa nang si Saunda, kay nagasiling Father Larida nga nubo ko no. Ang ginsukot siya kita nawon ta no? Karon kung maglabaw boy sa ginasiling yang time of use rate, may refund gid ya, no ambal ni Dibinadera. May refund. Ma-investigate sila within 15 to 30 days, no? Kay tita ni, kung gin-award lang nila to ang 3.29, anyway, the same company, Kepco Salcon, ay why gid problema. Kaya nakakuha na to yung mo. Naka-CSP na to, hasta subong. Wen, mangkot ko bla? Yes. Why to nagwa ang una nilang rason sa aton nga kuno ko gin-extend nila kay may reklamo? Why to nagwa? May complaint pa lang. Invalid ko ni pagwa nila, kaya masiling sila nga gin-entertain nila, ano ni? Why nila Hindi mo nang una nila? Amo nang una nilang rason sa aton?
correct. Bago lang ko ni kabati niya sa ining time ni siyang tawag mo? Time of use. Time of use. Time of use, Bago lang ko eh. ni kabati Oo. ang term mo. Kung ano yung nagwa sa explanation nila sa pumiro, kung nga gin-extend nila, ila lang niya, kahit tungod may complaint na mo itong hambal nila pumiro mo. Ti uganin kay ang nag-complain to, na-explikaran naman to sa DOE. Oo. Kaso na to ang nag-complain nga consumer ni Gross, na-address na to ang problema. Mm. So ang guwabla to yung balibad mo lang to nga may reklamo. Mm. Pero actually, di rin natapos na di ang competitive selection process. Mm. Ano pang imo ginahulat, no? Mhm. In other words, may mga proseso sila nga ginhimo nga hindi amo karon mas lang naman sila time of use rate. Mhm. Pero boy, in fairness to them, bisan ano pang ilay balibad subong. Mm. Matag pa sa kuan mo siling nga kuan Sa silak sa adlaw sa silak sa adlaw. Oo. Oo, matag pa nga may violation. Hindi amo ang ila ginimo. Correct. Kay karon Hindi nga klase ang mga transaksyon ni kag move should have the clearance and approval sang Energy Regulatory Commission nga way na natabo. precisely kay manti ang ano blang regulating body kundi ang kuan ang ERC. Di karon matumato ka lang daya wala maprubahan sang ERC tani. Boy wala man tanaga no kay man ang kuan balang power industry sa dus ni ka complicated nga kuan mo nga area abi no ako mga tatlo man katuig nga akong sini nga tuntuon kag at least as of now hindi gid ko yan makasiling nga expert ako diri kundi may nabalaan ako abi nga mga basic and fundamental nga masabat na kon kung may issue ang kuan ang power industry. So tani ang mga board of directors including the acting general manager kanda kamo sang ginatawag na education dissemination campaign para maintindihan sang konsumidor kung ano ang kakatabo sa Sineco. The consumers of Sineco deserves to know what is going on in our cooperative. Kasi aton man na yan, kooperatiba, hindi man na iya sang board of directors. Member owner tada. Kaya mo gani, boy, they owe us an explanation. Oo. So kung silent night and that's last na mag-Disembre, napakilala, they are not functioning well, no? Kag ang mga board of directors, sad to say, were not trained by the OE or NIA to conduct a mag-hold sila sa ginatawag bilang magpirma sila sa power supply agreement to the best interest of the consumers. Ang nakakatabo, boy, no, hindi man lang diri sa Sineco, sa bilog na Pilipinas, allegedly, ang nagambala na ilan tayo ang board of directors, ang general manager, kadang power supplier, no? Sa paginambala na nila mga allegation mo nang ni kung anong ila transaksyon matapos, kundi everybody happy. So ang kalulukuya, boy, ang konsumidor. Kaya wala siya kaintindi that the power supplier and the board of directors allegedly are bleeding the consumers dry. So muna tani. So why na ni why pagid sang final resolution no sa sining pero ano man matabo gini nga i-implement na ang kwan, ipa-implement na ang resulta to sang bidding. Why pa man to dapat ipa-implement to, wala pa man gin-implement sang board, dapat ikuha na nila na tawag i-nominate na nila no para makuan bala mauntat bala kung may taas gid man nga pagsukot no sa mga konsumidor. May masunod pa na iwen nga hearing, may masunod pang hearing ang may isa pa guro. So after sinaguro basi after sinaguro basi mapagawa na ng order ang ARC no mapagawa na ng hopefully nila boy kay kung may isa pa ka hearing may erase pa kung may isa ka issue nga daw nalipatan ko no kay mantiwala na ko yung magsali kuan pa to sulod kay kaklaro naman no. Ang kuan bala boy ang collective bargaining agreement sang union sang Sineco kag sang ilang supervisors union kundi ginparatify nila to sa AGMA. Dako to boy may kuan to siya, may financial equivalent to siya mo. So ang pamangkot dira
siling sang finance officer sa Sinico, hindi kasarang ang Sinico mag-implement. Nagapangayo ang Sinico sang supplemental budget. Kaya po bangko boy, supplemental budget din naman nakwaon. Din kwaon. No, sa konsumidor naman. Kaya nga ang naging paratify nila tuya sa kwanaw, sa agma nila nga ginhiwat sa dali-dali. Nga way man tukaten. Na Way ka man tukaten. Amo gani boy no, amo nang akon erase no, but as of now, sa akon pagtanaw ya boy, tungod man sang inyo abing bulig ban sa aksyon. Daw nagano boy na nasanagan ang mga konsumidor. Kag nakabulig niya boy tulod no sang ganahan. Para maano naton nga iniya hindi lang niya kaklaro congressional inquiry naghambal na ang ARC. Hindi pwede illegal. Ang tawag sina ineligible contract. Kita ni ang Sinico, anong senyo? Dapat bala kung may kuriran, hindi kay nakita ka na gid na sala. Manago patagyapon sa kung ano nga balibad. So it would further exacerbate the situation. Amo na gani nga tikon kapimpa si Father Larida being pare abe. He should know nga ang pinakanami sa isa ka tawo ko ang pinakakuan bala ang maisog nga tawo is ang tawo nga nag-admit sa iya sala. Di ba? Correct. Oo, ang nag-admit siya sala and then make corrections sa mga sala nga nahimo. Amo na yung pinakanami da. So if this can be done by Sinico, kundi mayo tanan, napita tanan, admit mo nga nagsala kamo, then make corrections. To make things right. Mula na nga to. Amo man na boy ang ginaulat sa mga mga konsumidor. Pag ako nyo nga may kapaltahan, sino ba lang nga tao ang way gakwanaw? Sala. Nila, sa for all absent and fall short of the glory of God. Pero karon, kung may ara, kapag may commitment, taglungon. Hindi kay manago sa gyapon ang kamaturan bla. Bisan ano mo katago sang kamaturan, mabuhagin na siya mo. So, amo na siling bala nga pare man si Father Larida, kabalo man na siya, no? Seek the truth and the truth shall set you free. Correct. So, amo na dang aton nga kwan, huwag man ta nagamulay sa ila, no? Kundi ang aton lang ya ang interes ng konsumidor among aton pangapinan agud to nga ang kooperatiba masling naton nga aton ina kooperatiba. Sige. Wen salamat gid for your time I hope sige lang aton away para sa kuan bala sa interes ng aton nga mga Sinico consumers. May na kami mga tao para sa inyo nga way makamumosweldo, way mga ginabato na da but nagatingwa gyapon nga maproteksyonan ang interes ng aton nga mga konsumidor. Wen salamat gid sa imo time. Anytime boy, thank you and good morning. Good morning. No, si Mr. Winnie Sancho mga kaksyon parte sa Sinico, okay? So, alas 10:36 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ari naman kita 10-year validity sang driver's license. I-implement na. Kung mag-renew ka sa imo lisensya, 10 years na ang validity sang driver's license, no? At tagunta ini kay hindi na mo ni kahapos mo magsiling ka nga may hara gali mayui pero hindi niya kaamulan ni kahapos mga kaaksyon, no? So makuha kita sa pila ka mga pagpatag dire halin sa aton dire nga kuana bisita masunod naton nga bisita in the person of Ma'am Susan Guara. Amo ni siya ang acting chief sa Negros Occidental Licensing Center diri sa Bacolod, no? Dalo ka diri sa aton LTO diri nga office, duha na da mo, separate na da opisina. Ang isa na da for registration, ang isa para sa lisensya sa mga drivers. Ang head na da sa registration sa masalakyan ni Mr. Ruben Tampos. Sa licensing naman niya, magkuha ka mga driver's license. Iniya si Miss Susan Guara, no? Ang acting chief dira. So, let's try to make things, make matter clearer sa sining iga-implement, no? Gin-implement na, naaprubahan na. Ang ining magkuha ka lisensya,
10 years na ang iya validity. Subong ni ang lisensya 5 years pa lang mo. 5 years ang pamiro na nagsugod na sa every year ga kuan kita. Garinyo tapos na imo 3 years, na imo 5 years. Subong niya 10 years na ang iyas ni nga validity. Pero may pila diri ka mga imuon man ang aton nga magaparenew sang lisensya. So with on the line si Ma'am Susan Guara, ang acting chief sang Negros Occidental Licensing Center sa diri sa siyudad sang Bacolod. Ma'am, good morning and welcome diri sa Kapehan sa Aksyon. Good morning. Especially sa inyo, pag talaga palamati. Yes, Mama. Si Aksyon Boy Duran ni Mama, no? Okay. Ma'am, nariyon ang ining 10-year nga validity bila sang lisensya kung magpa-renew ka. Masugod na gini siya, ma'am, even diri sa siyudad sa Bacolod? Actually, Region 6 ma-roll out kami isang 10-year validity of driver's license sa November 8 pa. November 8. Oo. So, ang maka-avail siya na ini, of course, ang manog-expire ng lisensya, no? Ang manog-expire na, no? Ang iba niya, para sa akong lisensya yan, next year pa ni ma-expire, dasun pa ko na yung maka-avail. Okay. Ma'am, Arya, atagon ta lang ini, kay pag-intindi ko, may ara nga daw, makwa, bisan 10 years, 20 years, 30 years ka naka-drive, pag pa-renew mo sa imo lisensya, may kuha na, may mga examination ka na, may seminars ka na nga kuhaon? Depende. Actually, ang 10-year validity, hindi na siya compulsory. Optional na siya. It's because na ma-require kami driver enhancement service certificate Okay. na 5 hours na pwede siya makuha sa driving school. As to the fees, wala sa kabalo kung ano. Kung pila. Tapos, yun na kung verified, no, halimbawa, maparin nyo siya. I-verify namon kung kagi siya apprehension. Violation. Kung may mga violations and or kung kagi siya dakop, So, hindi siya qualified for 10 years. Okay. Sa 5 years lang siya. Inaya, wala na kami certificate, hindi na pangita. Diretso na siya process renewal. Pero kung wala siya katilodakop for ever since na nagawa siya license and willing siya mag-proceed for 10 years, pwede siya mag-secure ang isang certificate. Okay. So, inigali ang renewal sa lisensya pa nga makuha kasing driver's enhancement certificate para lang legally sa ma-apply sa para sa 10 years nga validity sa driver's license. Pero sa akon di kay 5 years ang akon kundi ko magkuha ta sang enhancement seminar na. Wala na. Wala lang kuya, 5 years lang kuya. 5 years ka lang ya. Okay, sus maatag abi ko anay ma-renew kun ano ka 30 anyos na ko ka drive seminar man ko liwat. Sa tema ra sa 10 years na ya. Ma'am, ari pagit mo, pag-intindi ko kung 10 years ang imong validity sang imo bibutan ta 10 years ay mo nag-apply ka 10 years kompleto ka man sa papeles. I understand on the 6th year sa ikanom nga tuig gabi kag pasunod pa nga matinuig until sa ikanapulo nga tuig may submit ka gyapon sa LTO. Wala na. Wala na. Abi ko ano submit ka sang medical certificate every year on the 6th year. Medical certificate lang. Medical certificate lang. Pero wala na sang ibang documents, medical lang. At to check lang siguro kung ba valid ako ang pwede ka pa ka-drive tigulang ka na gidman sa ibanda 70s na 80s 70s na so amo na. So i-require ka gyapon every year. Pero on the 6th year pa ina. On the 6th year. So na kay matag na nga kuan kay para mabala na to. So November 8, ang November 8 is, that's Monday, no? Monday. While abot sa November 1, dason nga Monday, mas start na processing sa sina nga, kuan, sa mga expired licenses, so nga ma-apply sa nga 10-year validity. Pero kung 5 years lang kayo, ma'am, sa mga 3, 4 na 5, pwede ko maka-apply maka-read pa rin nyo? Maka-renew ka? Pwede. So ang 8 amo na saya kang kung 10 years ang imo nga i-apply.
Ah, 5 years, ang 5 years sa 8, pwede Japon kung gusto mo niya 5 years ka lang. Kasi 5 years ka lang ngayon, pwede man. Okay. Mm. Kung ako guro yan daw, mga basi mo 5 years lang ko, kaya daw, why na ko tayo mag-seminar. 5 ka oras, mabayad pa, why pa takabalo kung pilang balayran. Sina kayo, Mas cheaper na subong ang lisensya. Cheaper is only license is only 580. ang lisensya, ang 10 years. ang 10 years? Mas cheaper subong. Subong niya is 653 pa ang 5 years. Oo. So, come 10 years, do 580 lang. Mas barato ang 10 years nga ba validity? Ang 10. Mas barato sa gali. Okay. Mangari na lang isalot ko na lang di siya. Ano ang sitwasyon sumong dira sa licensing center nato, no? Sa naga-renew, nagakuha sang bagong lisensya. May limited numbers of clients kita kadadlaw among gyapon. Kaya ang baluka ang protocol sa subong is health protocols, mangyapon, social distancing and all. So, hindi ito pwede ka pa ginutukin. Social distancing, amo na. So, may limit kita kadadlaw sa client na ma-accommodate natin. Biski ang dira sa amon waiting area, ginasituate na namon nga hindi gid magkamakagutok. Pero ang transaction dira sa mong ma'am by appointment, online, di? Appointment, ang those who are on appointment, gina-entertain mo na namon. Pero, kung wala si may nag-appointment, kapag kami walk-in, or else, kung masalig na kami sa appointment, wala kami obra. Kag tanan nga, hindi man tanan nga drivers, may mga may mga wifi, may mga muna nga mga, hindi man tanan no? So, hindi man tanan kabalo, mag-umbra sila. Correct. So, gawok na kalabanan, diba? But still, gina-observe naton ang health protocols, of course, no? Ang mga fixers na sige pa na da? Ang mga fixers na actually, amo na permi ang ginapamangkot sa aton dyan sa central office, nga question. Matagan ko sila, may mga pulis madadali nga detail sa amon. Ang buli mo lang sa mga pulis yung nabantayan nila. Pagdalikod mo, ara naman sila. Kasi kada sa panahon ako magsagay. Galing kay, although ga-announce kami sa LTO nga, do not deal with fixers, dyan diin lang. Yet may mga tao, gidya nga sa fixer man sila dyan po makadto. Pahapos mo, pahapos? Oo, tapos kung mabiktima na sila, nga makuhaan sila kwarta, palagyo-palagyuhan sila, kami naman ang ilabasulon, reklamo sila sa amon. Mayo bala na natin, pag transaksyonal nila, wala man kami to. Pero pagka problema na, makadto na sila sa amon. Kaya mo na may arag, dyan mo na. Kaya iban actually, bisan mabayad, basta hindi na bala mabudlayan. Kaya ang iban, why naman time mo? Why na time pala nga mag-ubra tiner? Tapos, ang iba ni kakapriso sila, mga fixers nila, kami tungod sa complaint, priso. And then after pila ka hours, guwa naman Japon, kaya wala man kaso, ipasaka or what. Amo na. So balik-balik lang, sulit-sulit Japon. Amo na isa. Actually, kung ka malang, sa akong pagtanaw, kung daw kumpleto malang imo nga mga papilis dira kagkuan, ipidi man nga ikaw lang gid pro, no? May komanda may flow man na sa operation nga makita mo yes, correct gid Eksakto bala ka tawo katuan mo kang pumangkoton. Hindi kay mamangkot ka mas credible pa na sila na kumpara sa amon sa sulod ang sasagwa gali magamo na. Diba? So amo na bala nga sa tawo gid yung kisa. Kay ginaalaw man sila mo wala na talaya control kay ilan na decision nga dira sila makadto, di ba? Gani man. Isa pa hindi may huyag do medyo sekreto man yung transaksyon nila gani man. Wala man sila kapabalo na, di ba? Pero pag problema na, sila sa amon mabutang sa problema nila. Amo na. Kaya kadamo ko yung mga fixers na balaan, yung kadamo ko sa nabiktima sa mga fixers nga niya, may ara gani, why na yung mga kakatabo daw, why nagabot sa report sa inyo, nga ang inatag sila, piki nga papiles. Ara gid ba? May entrapment sa nagligad, si Atty. Iduspan nagubra. Kaya iti mo na mga faking lisensya, mo na. Iya daw tama na ginaya bala. Amot on the part of the client, tama na ginaya ka daw ka, ano daw sa? Nga masugot ka na lang kaya, give some amount, tapos tagaan ka, and then ito na nga fake. So,
hindi man to yung sakto. Ikaw pala, hindi ka mag-question. Why did I, wala ko nag-appear, wala ko nag-picturean, wala ko may lisensya ko. Because lang sabi, di ba? Hindi ka na mamangkot sila. Ang wala. Guro, tagon talang na nga ang mga fixers na hindi na baskog yung sa licensing center. Hindi na sila ang daw baskog, balang mahimo nilang tanan. Nga matagaan ka lisensya nga wala ka kapag-picture. May lisensya ka. Kapag non-appearance, hindi ka na yan pwede. Hindi ka na yan pwede. Sige, mama. So, salamat din lang sa imo time, ha? Sige. Happy Sunday, ma'am. Happy Sunday. Welcome. Okay, bye-bye. Okay. Si Miss Susan Guara, ang acting chief sa Negros Occidental Licensing Center. Dra na dayan nagakuha lisensya. Ang aton nga mga drivers. No? So, tagunta niliwat, ining 10-year validity, optional man lang gali hindi man niyang silinga pag-renew. Mo kinahanglan 10 year, hindi. Optional ni siya. Kag kung makuha kayo sang 10-year validity sa imong driver's license, makuha kagid ya sang driver's enhancement certificate, no? Nga imo na siya nga imo na siya nga seminaran 5 ka oras sa isa ka private nga driving school. Di mabayad ka pa na iya. Kaya mo na gani guro nga ako ya guro. Hindi na lang ko ya magkuha hindi na lang ko 10 years niya. 5 years lang ko. Alor renew lang ko kada 5 years, no? Para nga hindi na ko ya magdugang sa mga kung ano pa na mga requirement. Pero kung gusto mo ya 10 years, pwede gid. But you should remember, kung 10 years sa imong driver's license ka validity, ma-report kagyapon, ma-submit kagyapon sa LTO, 10 years. 1, 2, 3, 4, 5. After sang 5 years, anong nga tuig, submit ka kada tuig sang medical certificate kaya para masiguro ang imong ang imong fitness, health fitness nga magdala sa salakyan. Mumula na siya, no? So sa tanan nga ma-expire, kag gusto ninyo iya nga may 10 years ng inyong lisensya, November 8 masugod sa pagproseso ang atong sininga licensing center sa LTO. Okay? 10 minutos ang nabilin ni mabutan tak na ang alas 11. No? Tiga, ang kulang ni pagta-mood balao. Ining ginambal bala ni Senator Ping Lacson, ibla nga ang mga nagakatawo, nagakabunag karon subong abi na tao nabunag siya. Abi, ikaw bi Aksyon Nilmar, na may kuhan ka be, may nagabusong asawa mo, tapos nagbata sa subong. Pagbata sa imong asawa, inang bata mo, may utang ng 120,000 pesos. May utang ng 120,000 pesos. Kita ka da isa sa aton, may utang na tayo ng 120,000 pesos. Ang bata mo, bago lang na bata, may utang ng 120,000 pesos. Tungod din sang national debt, utang sang Pilipinas, nga naglambot na iya sa 11.92 trilyones pesos. Sa pag-end pa lang sa September, naglambot ng utang naton 11.92 trillion pesos. Hambak mo nga utang. Kag ina-project pa ini, nga maglambot sa 13.42 trillion pesos sa June 2022. Amo nang pagtapos ang term ni Presidente Rodrigo Duterte, malambot pa sa 13.42 trillion pesos. Amo na nga ang kada Pilipino, including ang mabata suong, bagong bunag kaya, o ay kapaya gani isang hinalungong sklibutan, may utang ka ng 120,000 pesos. Ha? Ginpadako pag ini problema naton subong bagod sang pandemic, ha? Nga may negatibong epekto sa health kag economic sang Filipino sa bilog nga pungsod, ha? Tino do na kwantos nibla. Do na ano panawag sini? Do na tumar ang interes ning hala. Kadako gali sang utang naton, ha? Kaya ini galing si Presidente Duterte, silang ni Senator Ping Lacson. Pagsugod pungko ni Presidente Duterte, ang aton utang, national debt, ha? Ang utang sa Pilipinas, ara lang sa 5.9 trillion pesos. Sang nagsugod pa pungko ang administrasyon ni Duterte, sang 2016. From
5.9 trillion pesos, malambot sa iyo, sa 13.42 trillion pesos by June 30, 2022. You should remember, ang June 30, 2022, noon time, ma-endra ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte. So, halin sa 5.9 trillion pesos ng utang sa pagpungko niya, lambot na sa 13.42 trilyones pesos. Sus, grabe daw ginahapo ako sa muni. Daw ginahapo ako ni. Subong ni ang utang na to na sa 11.92 trilyon mo. Mangutang pag ini. Amo na nga malambot siya sa 13.42 trilyon pesos. Kung amo ni kuno kadakong aton utang, ate, kada isa sa aton may utang nga 120 mil pesos kung amo na ni kadako ang utang sang Pilipinas. Ang lain pa kay amo ni siya amo ni ang dason nga presidente naton. Amo ni siya nga tubangon nga problema. Amo ni ang isa lang sa madalag ko nga problema nga tubangon sa masunod naton nga presidente. So, damo pa problema nga tubangon. Peace and order. Ang isa pagkadakong issue dira ang sovereignty sa West Philippine Sea. Hindi talog-lahog bala ang West Philippine Sea. Balo ka, ining West Philippine Sea, kung ma-exert nato ang aton dira right, nga ara na sa aton within the sovereignty of the Philippines, kung naara kita dira nga ang aton nga sovereign power aton ma-exert dira sa sining West Philippine Sea, kadako bala sang potensyal sina nga magamit naton ina para nga makabulig pasanyog sa aton ekonomiya, kadako sang potensyal sina. Anong punto ko dire? Ari ho, sa pagpili naton sa masunod naton nga presidente, lantaw naton ano ang ilatindog sa sining mga problema nga mahimo at tubangon nila comes 2022. Anong ilatindog? Sining mga presidential aspirants naton subong. Damo kita presidential aspirants May Isko Moreno, Leni Robredo, Manny Pacquiao, subong ni nakapile Bato de la Rosa, kag Senator Ping Lacson. Sa sining mga nagadalagan sumong nga presidente, ano ang ilang tindog sa sining problema nga tubangon kung sila ang magdaog? 13.42 trillion pesos ng utang. Paano na mabayaran? Ano na ang himuunta sina? Peace and order. Anong himuunta? West Philippine Sea. Hindi naluglahong issue ang West Philippine Sea. Anong tindog kag himuon sang masunod naton nga mangin presidente? Siguro mga factors na which we should consider in electing the next president of the Philippines. Nanong ila sini nga tindog sa sini nga mga issues, mga kaaksyon. Subo, no? Nga kita, at this point in time, may utang kita 120 mil pesos kada isa sa aton. Subo, no? Do ay man talabot-labot da, do ay man nag-avail ta sina. Do ay man nagkadto sa aton. Abana na sa mga bulsam lang na sa mga corrupt ada nga mga opisyal. Di kita iya ang mga Pinoy, kita iya ang may utang, masubo-subo. So, ining maplabuton ng eleksyon, let us be vigilant. Let us be wise sa pagpili sang masunod naton nga leader sang aton sini nga pungsod. So nasiling ko na, ini ang pila sa mga factors which you should consider. Suliton ko ano ang himuunta sa aton national debt? Ining utang naton perting pagdako sa chimpo sa administrasyon ni Duterte. Anong himuon ta sina? Ano himuon naton sa peace and order? Ano ang himuon naton sa issue sa West Philippine Sea nga daw gid surrender naton sa China? Pila lang na sa mga factors nga mangin guide naton sa pagpili naton sang masunod nga leader sang aton sini nga pungsod. Good morning dira kay Melvin Peñafiel, Melvin Solidarios sa Apdo, Barangay Malingin ni si Kuan sang mga barangay Malingin isa no. Sige. Si kay Marilo Llames, good morning man.
kag mayo man yung mga punto ni kuno ni Melvin, ano. Miss Jean Kadialag doon, may aga sa imo. Good morning sa mga taga EFC kuno. Pilton Lipura kag Rufino Era Gabino. May aga. So that's it mga kaaksyon. Kita na kita sa masunod nga Domingo. Si Vice Gob is hindi sa available sa masunod rin aton nga Brigade in Action nga magapangalagad sa inyo tub-tub takna nga alas 11. Ang inyo diri ka aksyon, Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Once upon a time, ay nanay. Naglabas ang brief, the end. Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon! Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!